Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Masobra sa 40 ka mga job order kag mga opisyal sa Barangay 16 sa Bacolod ang nagreklamo bangod wala makabaton sang sweldo sa sulod sang 3 na kabulan. May report si Nico Delfin. 6 na katuig nga nagatrabaho bilang street cleaner ang 69 anyos nga si Carlito Dime sa Barangay 16 sa Bacolod. 1,700 pesos ang iya ginabaton nga sweldo kada bulan o galing 3 na kabulan nga wala ini mag-abot. Kabudlay kay may gina-maintenance pa ko nga bulong sa korason ko ay hindi ko kabakal tungod nga wala dili ang amon sweldo. Pati ang ginaulat-ulat ko malang ya kung masilduan kami okay mala amo ko reklamo sa kapitan na ako yung nareklamo sweldo lang. Isa si Deme sa masobra 40 ka mga job order casual sa barangay nga wala masweldohan. Bisan ang 7 ka mga kagawad sa barangay ang wala man sang sweldo. Amon nga budget sa 2021 wala na approve sa sanggunian. Kay tungod ang pag-submit sa amon treasurer delayed. Tingala kami gani kay sang October 2020 pa kami na nagsisyon. Napulpugan na permahanan na namon. Wala kami kabalo kung anong problema nga wala ito masubmit sa budget. Kalawig kakadako man sang budget namon sa barangay. Actually ang ira namon is sa 10 million. So ginapasulit-sulit ko ginapamangkot sa amon kapitan nga hindi masulduhan sang insyakto kag sa oras ang tawo. Kag kami mismo nga barangay official sang barangay is ang amon sweldo nga wala na baton is September kag October. Ang barangay treasurer amo karon ang ginapangayuan sang patahag sang barangay council matapos man nga matukiban nga ginpeke ang ilagin submit nga mga requirement para sa 2021 budget. Gintinguhaan sang DG Cas Negros nga siyang makuhaan sang pahayag pero wala siya sa ilabalay. Wala naman nagasabat sang tawag sa iyang cellphone si punong barangay Joseph de los Santos. Almost 5 months nga request namon yung attend sa session. Wala. Aring nasugo namon no. May rason. Anong mga rason niya gani? Sa CR, maatukat lang siya. Di ulat tapos na yung session namon. May kahutang treasurer. Yes, correct na ang iya nga sabat nga. Being a treasurer ya, kuno hindi na siya dapat mag-attend sa session. Pero kung may sulat kami ya, nagubra kami ng letter through DILG para ma-request na namon to attend to clarify sa problema. Ara niya sa kay kapitan eh. Okay. Si kapitan dapat matubang sa amon eh. Nagatubang siya wala. Wala. That's why kasi ko gani nga nagligad nag-session kami, wala sa ganagabot. Simple lang ang ambal na mo ni Kap, pati na ang treasurer. Plaster sa treasurer, anong problema sa barangay? Kasi ko willing man kami mabulig. Kiti una bese ko damo man tanagyan nga pinulitika sa barangay, perti masulbar tani kun ara na lang na iya silip sa treasurer to answer sa amon pang pamangkot. May masobra sa 283,000 pesos ang pondo nga ginakinahanglan para sa sweldo sa mga barangay workers. Ini karon ang ila ginapaabot nga mabaton agud man makapian-pian sa epekto sang pandemic. Nico Delfin para sa DG Cas Negros.